Nakapanugid pa sa iya kamagulangan nga utod ang jeepney driver nga nasapwan patay sa higad sang dalan sang Barangay Probinsya sa Panitan, Capiz sadtong Pebrero 26 nga may problema ini sa pamilya. Ini ang base sa pagpangusisa sang Panitan Municipal Police Station sa himata ni Radyo Fernandez Season, 51 anyos, tumandok sang Barangay Poblasyon Ilawod, Lambunaw, Iloilo kag nagatiner sa Barangay Hibawan, Pamilya, Iloilo. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Major Ami Bulakenya, officer in charge sang Panitan Municipal Police Station, ginpayag sini nga base sa ila pagpangusisa sa utod sang biktima, Biyernes nga adlaw sang nagpahibalo ini sa iya utod sa Lambunaw nga may problema sila sang iya ka live-in partner. Dugang pa ni Bulakenya, base sa alegasyon sang utod ni Season, hindi gusto sang iya live-in partner nga magpauli ini sa ila balay sa Deca Home Subdivision sa Banwa sang Pavia. Ito na mismo na saksihan sang iya hinablot nga ginpulian nga ini siya ang ginpuwersa nga ginkuha sa mga tawo kag ginsulod sa Toyota Wigo nga salakyan. Suno pa sa opisyal, posible nga ginpatay ang biktima sa iban nga lugar kag ginhalid sa Barangay Probinsya, Panitan, Capiz. Samtang nakaangko naman sang 12 tanan kapilas tugas ang pagkabuno ang biktima kag bali man ang ulo sini base sa investigasyon sang scene of the crime operatives o konsoko. Padayon naman sa karon ang pagpakigangot sang Panitan Municipal Police Station sa Pavia Municipal Police Station para sa dugang investigasyon sa kamatayon sang biktima. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.